Lalaki Gindakop sang kapulisan kag Army sa banwa sang dumalag kapis na trauma sa iya pag-aresto kag ining ginhingadlan pa nga leader sang New People's Army. Nakatutok, Ashley Liza, eksklusibo. Ay kung nakatay ako, tunan ko nila. Kahadlok kahuy-anan kag pagkabalaka. Ini karon ang nabatyagan sang 54 anyos nga truck driver nga si Baltazar Crisosto Saldo sang barangay Santo Angel, Dumalag, Capiz. Suno kay Saldo, nagakayo ini sang ginamaneho nga truck sang nagligad nga Domingo sang may nagpundo nga salakyan kag nanaog ang anom ka mga tawo. Gilayon kuno ini nga ginpahapa kag ginpusasan. Tapos ko pa ginbaklid ako nga at kedua ka bilog nga lima kag tinapak ang sa siminto. May yung mga baras din nagakuan sa gawi ko. Mga tupa, kagya anda nga yabo ka sapatos. Kaya kaway man ko kabalo nga amo nga dapon ako, may makapsalangan ni sa man dapon ako. Gindala ini sa Cuartero Police Station kag ginhambalan nga may 4 ini ka mga warrant of arrest sa kaso nga murder kag frustrated murder kag siya ang madugay na nga ginapangita nga si Virgilio Paragan alias Commander Hasan, commanding officer sang Roger Mahinay Command, Committee Rehiyon Negros sang CPP-NPA. Pagpati ni Saldo, nasalan lamang ini bangod man sa iyahayo nga asan nga halos kapareho sa Commander Hasan nga ginatumod sang pulis kag army. Dapat lang ulong patay akong lawas. Ito, di ko nga balaan, kung ano yung ko, gamay-gamay lang nga kuhan ka mga salakyan, kung ano, pinagkakibot ako. Tapos sa jakong gabi, doon din akong jakong tugan. Ano, nagbibi ko ganit muli mo ito. Sa manatabong sa ko. Gindala si Saldo sa syudad sang Kabangkalan sa Negros Occidental para atubangon ang pamilya sa mga ginapahayag ginpatay ni Commander Hasan apang suno sa pamilya, indi si Saldo ang suspect nga ila natumod. Nagaayo karon si Saldo nga malimpyo ang iya nga ngalan, ilabi na nga apektado ang iya pamilya sa natabo. Mayo balayan nga arabata ko isula sa Dumalag. Ang balon sa nga tatay na MPA, hindi man tutuod. Ang gusto ko lang anong depok na ko. Limpyuan man nila nga pagpasibamog sa ako nga para malimpyuan man ang mga pilido ng mga santo. Balita halin sa Dumalag, Capiz. Ashley Liza, 1 Western Visayas. Sa kaangot nga balita, Philippine Army hindi pa kumbinsido nga mistaken identity ang pagkadakop kay Baltazar Saldo apang bukas sa paghatag sang public apology sa tion nga mapamatud-an ini. Nakatutok John Sala. Kabahin sa pinakauli nga press conference si Police Brigadier General John Bulalakaw bilang Regional Director sang PRO6 ang pagpresenta sa katapo sang media kag kapulisan kay Baltazar Saldo. Ang ginatudlo man si Virgilio Paragan anay commanding officer sang CPP-NPA sa isla sang Negros. Sa karon padayon pa ginatulid kun bala mistaken identity lang ang pagkadakop sa iya matapos positibo ginkilala sang duha ka witness nga indi si Saldo ang ginatudlo nga leader sang NPA. Paatag sang Philippine Army nagpatigayon lang sila sa Operasyon Santo man sa ginbuy-an nga pahayag sang witness nga nagtudlo kay Saldo. On the part of the Philippine Army and the Philippine National Police, we are just acting on the information supplied by the witness. Apang tion nga mapamatud-an nga mistaken identity lang pagdakop kay Saldo, handa ang Philippine Army nga maghatag sang pasaylo kag atubangon ng mga nagakaigo nga reklamo. If mapatunayan po natin na hindi naman po talaga siya, kaso lang po ang ating witness ay nagsasabi na siya po talaga. So at this point it would be very premature yet to say na we are now making public apology dahil nga may mga accounts pa linking him actually. Samtang nagahulat sa investigasyon padayon ng panindugan sang Philippine Army nga antes sila maghimo sang tikang gina-validate anay nilang impormasyon dala pasalig nga hugot nila nga pagatutukan ang seguridad sang mga pumuluyo. Balita halin sa syudad sang Iloilo, John Sala, 1 Western Visayas.